Sentro sa ngato ng nga talakayan na subong nga subong maulad no ng ngato na suning at Champo diri sa maya syudad sa Bacolod kaga probinsya sa nga Negros Occidental pisar pa nga tiwala man sa nga bagyo pero ini ang ikog o konatra for extension sa nga low pressure area nga nagadala sa nga pag-ulan sa Visayas kaga pila ka bahin sa nga Mindanao subong man Luzon subong nga Martes nga adlaw. Ang mga kautoran naton na ginabisuhan nila na sa mga nagapuyo sa mga manubo ang mga lugar nga flood prone na banwa or prone na sa baha nga mag-aligmatagid base ko na magasaka ang level sa nga tubig kay tialin pakagabi ang ining mga pagtupa sa nga ulan diri sa aton sa may Bacolod City and then the province of Negros Occidental. Speaking banwa sang mga pasahero nga nagatabok halindri sa Bacolod padulong sa Panay and vice versa. I-check na nato na karon nga assessment sang Philippine Coast Guard kung kumusta man ang ila sining pagbantay since sila ang naka-heightened alert sa paggasugod na sang holiday season. So hasta pa ni buwas ang expected nga kadamo gid sa mga pasahero sa na sining mga pantalan. So, ang klase, mag-resume naman na buwas. So, iban, ang magabalik ka na gida subong ang adlaw. Iba na yati kahapon nagamatamat balik because holiday man niya kahapon. So mag-resume ang ila sining trabaho or nag-resume ang trabaho subong ang adlaw banwa. O galing kay amo lang ning ginahingyo sa ngadto na sining mga otoridad mangin patient langged sa paghulat sa inyo nga mga trips dira sa may Bradco o kon sa Dumangas kaya kadamo gid sa mga pasahero. I-check na nato na karon sa report ni Bombo Cherry Grace Santillan kag mapangamoy sama nato ang implementasyon sa nga truck ban diri sa aton sa maya syudad sa nga Bacolod since nga ara kita subong sa tunga-tunga sa nga milling season para sa mga nagatanom sa nga tubo. Sa iban na pang mga balita lokal, ang grupo sa mga mamumugon kag grupo sa mga negosyante mayara sa pahayag kasunod sa mando ni President Bongbong Marcos sa Philippine Health Insurance Corporation nga isuspend lang anay ipaiway ang pagsaka sa premium rate kag subong man income na ceiling para sa aton nga kontribusyon para sa calendar year 2023. Amo nga yogid man kaya subong nga sa kamahal sa nga presyo sa nga tanan nagadamo banwa ang ining galastuhan nato ng mga empleyado at the same time sa mga employers pero tiamo naman niho ang iga-implementar kontani sugod subong nga bulan sa nga Enero. Sa mga motorista naman natin subong mo giding nagatambiyawa sa aton nagsugata sa pagsulod sa nga year 2023 ang pagsaka sa nga presyo sa nga produktong petrolyo. 2.90 ang ginasaka sa nga presyo sa gasolina, epektibo alas 6 subong aga and nagasaka naman sa nga 2.10 ang presyo sa nga diesel. Siyempre, kung ikaw dira nagamaneho sa de pampasahero nga salakyan, ang isentimiento isa lang kay ma-rollback sila, no? Senentemos pero magasaka gani ang tanan tong gina-rollback sa sulod sang pila ka semana kulang pa sa ginasaka isa lang kadlaw. Sa mga balita nasyonal, ang palasyo sa Malacanang nagapasalig nga mayaran na sa thorough investigation para sa sining temporary shutdown sa Philippine airspace ang nagligad ang adlaw sa Domingo. Ang reklamo diri sa mga pasahero gutom, kapoy, kag subong man doon rigmaan kanabla sa imo yang lawas. Kay hindi ka makapaligo ka linibo ka mga pasahero ang stranded sa Ninoy Aquino International Airport.
Siling diri sa nga grupo sa mga negosyante kagasabang man nangyara sa turismo, sila nagakangawa na sa impact sa nga sining flight cancellation sa nga New Year's Day. Amo man ang rason kung nga magapatigayon sa investigasyon ng Senado sa sining pagka-disrupt sa ginatos ka mga domestic kag international flights nga nag-apekto sa linibo ka mga pasahero. Sa iba na pang mga balita nasyonal, numero sa firecracker-related injuries nagadangatan na sa 211. Santo sa report sa Department of Health kag sa Philippine National Police ang puwitis sa morning numero 1 ang rason na sa firecracker-related injuries sa pagasugatan nato na sa bagong tuig. Nagligad na to mga trianggulo pero tayo subong puwitis na naman apisar pa nga tiniya konsindihan mo nagasaka sa babaw. Sa balita international, ang mga flights sa Florida, USA subong delayed man na banwa bangod man sa glitch sa computer. Amanin subong ang isa sa mga ginalantaw kay ginatraya nila nga i-fix ang latest issue para nga makaresume na ang air travel sa may Florida. Sunod sa Federal Aviation Administration, sinuwayhan ang nagakuti sa air traffic control system kay diri sa aton amo mani ang na-eksperyensyahan. Siling sa Civil Aviation Authority of the Philippines, way man siguro may nagapanghaka. Ilang tawon na tanay nagligad ang mga inadlaw to ang sistema sa mga bangko ang ginatry nga pagasudlon. So dapat sa Department of Information and Communications Technology mayara gidapat kita mga eksperto sinadira nga makabato sa sining mga puwerte gidya kaalam nga mga Pilipino kung sino man andara yang nationality nga nagatry nga magsulod sa mga computer system. Sige, giban pa nga mga impormasyon na kag mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan bombohanay big time. Philippine Standard Time and Weather minutos sa nakaligad sa taknangalan sa 8 sa aga. Pagbalikan nato ang istoryahan ta. Mayon ning balita para sa mga empleyado kag sa man sa mga employers. Kahit mo ning ginayamo halin pa man sa tinalikdan nga tuig ang pag-isol o kan pagpaiway langanay sa nga pagasaka sa nga premium sa Philippine Health Insurance Corporation. Kahit ikwan na sa bagay, kung kita magmasakit, hindi taman siya maghamit agad, no? Ginalikawan man nato na sa mga hospital kung nakaisa mayara pa sa mga issue nga ginabulsa malang sa mga taga PhilHealth mismo ang pondo sang nasambit nga ahensya. Balikan ta diri sa Bumanay Big Time. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga fourth-class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sukon busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls sukon Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Standard Time, Justin 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bombohanay big time. Sangga na nalikdan na pa nag-ayo ang grupo sa mga employers sa Banwa nga kung na pwede ipaiwayo ko ni iso lang naya sang Philippine Health Insurance Corporation kaga sa magman sang Social Security System ang anticipated increase sa kontribusyon sa mga miyembro subong nga tuig 2023. Bangod nga nag-recover pa ang mga negosyo nagikan na sa epekto sang COVID pandemic. Kay subong nga year 2023 sa SSS ang kontribusyon maga-increase by 1% from 13 to 14% sang ato nga income. For example, ang imong nga sweldo 30,000 pesos kada bulan halin sa 3,900 nga SSS contribution, mahimo na ni siya nga 4,200 pesos. O kung magadugang sang 300 pesos nga iga-shoulder sang mga employer. Inabanggod ang nagasaka ang share sa mga employer by 1% from 8.5% to 9.5%. Ang employees share naman nagkapabilin sa 4.5% banwa.
So, subong nga Enero, tig 2023, para sa mga nagasweldo sang 30,000 pesos ang bulan, ang kontribusyon sang employer yara na sa 2,850. Ang employee sa share naman is 1,300 pesos. Samtang sa bahin naman na banwa, asang ining Philippine Health Insurance Corporation mayara man sang saka sa kontribusyon subong nga tuig. Okay. Diri siguro bumbuton. Liog na lang kamumuton. Oo. Kay ang PhilHealth and then ang SSS nagdungan na sila abi banwa mo. Ang scheduled increase sa Philippine Health Insurance Corporation base sa Universal Healthcare Law ang mahimo na nga 5% by 2024. Okay? So meaning, kung ikaw ang naga-income sang 10,000 pesos kada bulan, ang imo nga kontribusyon mahimo na nga 400 pesos padulong na sa 450 pesos. I-divide ini siya between sa employer and then sa employee. However, kahapon nagmando si President Bongbong Marcos. Nagmando sa Philippine Health Insurance Corporation, ipaiway lang na yung increase sa premium rate and income ceiling para sa calendar year 2023 and ginkumpirmar sa Office of the Executive Secretary. Sa memorandum nga ginpirmahan na Executive Secretary Lucas Bersamin, ini siya ang ginmando nga mayara sang ipaiway, iisol in light of the prevailing socio-economic challenges brought about by the COVID-19 pandemic and to provide financial relief to our countrymen amidst these difficult times. Please be informed that the President has directed PhilHealth to suspend the above-mentioned increase in premium rate and income ceiling for the calendar year 2023, subject to applicable laws, rules, and regulations banwa. So, ini ang nabato naman sa Philippine Health Insurance Corporation. Kay subong kadamo ginabi kita sa mga palasano, no? Kadamo nagadugang ang ato na sa ning galastuhan banwa ang ining saka sa may premium sa may Philippine Health Insurance Corporation ang dugang naman nga buhin sa aton nga income. Sa aton nga mga employer, sa aton nga mga empleyado, since sa banwa nga ini ginatunga sa nga employer and then sa nga employee. Yara sa piyakalinya nga Secretary General sang General Alliance of Workers Association, Mr. Winnie Sancho. Live kita sir sa Bomba Radio Bacolod. Dapad mo si Bombo Erlin. Mayong aga. Happy New Year, Sir Winnie. Yes, good morning, Bombo Erlin. Mayong aga sa inyo tanan liwat. Happy New Year, no? For the year 2023. Duha pigi kita sini sir kay at least nabatian sa aton sa nga presidente ang gayamo sa mga employer sa the same time mga employee nga kung na pwede mapaiway lang nga na isang PhilHealth ang saka sa premium from asubong nga year 2023 kay kamahal sang presyo sa mga nagapanguna nga mga balaklon na subong bisan 50 man na siya kun isa ka gatos buhin man nagyapon sa ato nga take home pay. Ano nga pahayag diri sang labor group, Sir Winnie? Well, Berlin, this is a welcome development, no? Para yes mga ordinaryo nga mga mamumugon kag katubong man sa mga nagabayad sa ila premium sa PhilHealth, no? Mas mayo ini kay at least nang ilang take home pay, no? Kung may dugang sila nga premium nga ibayad, mabuhinan pagid, no? So as I have said, mayo ni ang ginhimo ni Presidente Marcos, Bongbong Marcos Jr., with all due respect, para nga kung sa Tagalog lang maigsa ng paghirap ng mga manggagawang Pilipino, no? Because of the rising cost of living which is affecting us until now because of the
high cost of inflation, no? But then on the other hand, no, tanawon ta naman ang reaksyon sang PhilHealth. Kay base Glabong Berlin, malaman lang ati, tungod nga wala ginaprubahan ang amon ginahingyo nga additional payment, maapektuhan ang serbisyo sang PhilHealth. Mhm. So I hope it will not come, no, to that point. And this measures taken by Malacanang or by the President himself should be followed by other mechanism, no? Like for example, pwede man lang gali ni President Marcos mapanubuan, no? O kung pwede ma-suspend, no, ang mga balayran ta sa gobyerno like PhilHealth, no? So ang amon pananawan Bong Berlin, nga hindi ma-suspend ang pagsaka ng presyo sang sibuyas Bombay, no? Kaya I think this is one issue that is adversely affecting the ordinary consumers, no? So we appreciate the move of President Bongbong Marcos Jr. and we are hoping that other measures will come in 2023 in order to appease, no, the sentiment of the workers who are still reeling from the high cost of living by virtue of unabated increases in the prices of basic goods and services. Oo. Although, sir, paisol lang ni siya, sir mo. I-suspend lang ganay, pero maybe sa masunod nga mga binulan, iga-implementar nila gyapon because that is mandated sa idalom sang Universal Healthcare Law. Yes, kagdatani, sundon man niya sa aton nga SSS, no? Kaya itong may plano nga ang SSS Ayan naman sila this month. Saka, no? So, hopefully, no, ang tani ay revisit ng gobyerno o kung i-evaluate niya ang economic conditions of the workers sa subong, no? Nga wala pa maumpawan, no? Sang nagsaka naman ang gasolina, no? Yes. So, bago lang, no? So by evaluating the economic conditions of the workers, I hope the government, as I have already said, will take other measures, no, in order to prevent the purchasing power of the salaries of the workers from going down or from deteriorating, no, para nga maka-cope up sila, no. As long as inflation, as long as wages cannot pace up with inflation, may problema ang labor sector, no, sa iyang economic existence. Oo. Dari pa ginabi, sir, sa mando sang presidente, ang income ceiling ginpasaka na siya to 90,000 pesos. Kaya man ang existing subong is 80,000 pesos. So kung ikaw naga-income sa 80,000 pasaka, ang imong monthly premium is 3,200 pesos. Mayo man lang mga epekto, no, kay manti nakita siguro sang gobyerno nga kung hindi niya paghimuon ina nga mga tax measures, nagadeteriorate no, ang purchasing power sang workers, no. But then we have to realize that 20%, no, of the Filipinos, only 20% are earning, no, salaries nga masiling kita nga makategorize ng mga family living wage. Oh. Ang 80% tigado gid gapon, no, ang butsing ganon ang ilang sweldo hindi gapon na makaigo, no, sa ilang adlaw-adlaw nga kinanglanon, especially kung nang nagaobra Dumberin isa lang, no, sa isa ka pamilya kinanglan mga duwa o kung tatlo, no. Nevertheless, nagakalipay kita, no, nga ginatanaw man sa gobyerno bisan pa paano ginatanaw nila nga ang economic conditions ng workers dapat may mga preventive measures, no, nga hindi maglala, no, kapareho abi sang pag-suspend sa PhilHealth, i-suspend man abi ang sa SSS kag ang pag-implementar sining train law labi na gid sa mga manggarano, no. I think the richest, no, should be taxed more, no, and the poor should be taxed less. Yamanti mga pigado na silang daan, no? Silang lab lang ni Presidente magsaysaya na those who have less in life should have more in law. Ang punto na tagaan sang proteksyon
ang mga pigado, ang mga the poor and the oppressed workers para nga ang ilang they can keep their heads above water no in this trying and difficult time. Oo, pero mas mayo pag ni sir kung matutukan pag sa nga gobyerno ang ato ng mga nagapanguna nga mga balaklon balay labi na sa nga pagkaon bakal nato na sa merkado mga utanon na kagiban pa nga mga agricultural products since amo gini nagalamon almost 80% sa aton nga monthly salary. Kag hindi namon maintindihan na Bongo Erlen. Pero abi nga ang siling sang Department of Agriculture o si saon pa kuno nila kung ano gid ang kabangdanan nga nagataas ang presyo sang sibuyas Bombay. Too late the hero na iya kon magamuna. Daw pangusisa pa lang gali sila nga ang tao na nagaagonto na no kag isakto na Bongo Erlen ang ginhambal mo. Ang primary concern dito subong ang pagsaka sang mga balaklon ang aton nga ginatawag food security would be in danger if we will continue on relying on the import liberalization scheme of the government. Kita nimo mga manok, baboy, karne, no bugas, kalamay, kagiban pa naga-import kita. So ang question na mo, what will happen to our local industry, no? Our local industry will die a natural death and the workers in these sectors, particularly the agricultural sector, would also be unemployed. And that would exacerbate the present economic situation or problem of the country. Okay. Sir Winnie, salamat gid sir sa time nimo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga and Happy New Year. Same to you, no? Thank you and good morning. Again, Happy New Year. Maraming salamat kaya Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Again, ang aton sa nga premium sa Maya Philippine Health Insurance Corporation magina 4.5% na sa aton sa nga monthly salary. So good kuntani subong year 2023. So for example, ang imong sweldo is 20,000 pesos. Ang imong contribution sa Philippine Health Insurance Corporation will be 900 pesos. Kung ipatuman sa PhilHealth ang ining premium hike subong year 2023 so good subong Enero. Pero ang PhilHealth gina-divide ini siya sang employer and then sang employee. Kung ikaw naman nagasweldo sang 30,000 pesos, again kung ang imong sweldo 20,000 pesos kada bulan, ang imong premium sa PhilHealth is 900 pesos kung 4.5% ang ining premium rate naton. Sa subong nga 800 pesos nga ginabayaran nimo kay 4% subong ang aton ng premium rate sa PhilHealth. Kung ang imo naman ang sweldo, i-check nato na dugay-dugay ang pahayag sa mga grupo sa bahay naman sa mga employer sa Banwa. At least makompleto nato ng ilaman niyang pananawan kay una na nila nga ginaduso pa. Nga kung pwede, ipaiway lang nga na sang PhilHealth ang hike kay ang SSS nagsaka man subong. Nagsaka man subong 2023 ang aton nga kontribusyon sa Social Security System. Kung ang imo naman nga sweldo, 30,000 pesos. Okay. Kung ipasaka sang PhilHealth sa 4.5% ang premium, mahimo na siya nga 1,350 ang imong kontribusyon sa PhilHealth from 1,200 pesos sa subong asang last year 2023. Sa mando ni President Bongbong Marcos, ang income ceiling is yara na sa 90,000 pesos. Meaning, ang nagasweldo sang 90,000 pesos pasaka, pareho lang ang bayad. Okay? Pareho lang ang bayad sang mga naga-income 90,000 pesos pasaka. Regardless man na kung tunga sa milyon man ang imo yung sweldo,
ang bayaran mo gyapon is 4.5% of your monthly basic salary. So sa last year, ang ilan na nga kontribusyon was 3,200 pesos. Kung ipatuman sang PhilHealth, ang 4.5% ang bayaran nila is 4,050 pesos. Kung naga-income ka man niya 120 pasaka, ang bayaran mo same lang sa mga nagasweldo sang 90,000 pesos. Nga 4,090 pesos banwa. Sa subong naman, ang mga naga-income sang 10,000 pesos panubo, ang ginabayaran is 400 pesos. Kung imuon na siya nga 4.5%, ang bayaran 450. Sa mga nagasweldo sang 10,000 pesos and 1 centavo, tiamo na i-times mo naman na sa 4.5%. Pero, since gamayara sang order ang aton sa nga presidente, for the meantime, sa sulod sang pila ka bulan, depende na kay last year, ginmando ba ni President Rodrigo Duterte ang suspension sa saka sa Philippine Health Insurance Corporation premium. Pero after months to, gin-resume man sang PhilHealth ang saka sa aton nga bayad as premium. Kuan lang ni nanay, paisol-isol man lang ni siya. Muway man nagasiling nga dirang presidente i-cancel. Kay mayara sang Akta Republika nga nagamando sa PhilHealth nga pasakaan ang premium nila banwa. Ang aton sa nga premium. Pero kung sa bagay, tiko ay taman niya ginapangayo, ako nagkita nagabatyag sa mga masakit na nandira kag ma-cover sang PhilHealth, may mga packages man na sila depende sa aton yang balatian. However, hindi man gid mo na iya kadamo sa aton mga naga-hospital kay health is wealth ang aton gid yang panindugan. Nga kung pwede pa man lang, hindi lang gid kita magmasakit, kung masakit kita madala lang sa mga over the counter nga mga medication sa dira, hindi lang gid kita ya ma-hospital banwa. Sangdamlag lang sa nasiling ko na ang mga employer sa mo gining isa sa mga ginahingyo nila. I-postpone ang pagsaka sang kontribusyon sang Social Security System and ang Philippine Health Insurance Corporation sa buong 2023 kay iban nga mga negosyo ang nag-recover gyapon sa epekto sang pandemic. Naglikad ato ng mga plano pa sila nga tandugon pa nila ang pondo sang Social Security System kay hindi man na mga dugay ng actuarial life balasang SSS sa subong nga existing nga nilang pondo. Kaya nga mga yamo kag sentimiento mga employers sa mga empleyado, ang ginmamatian man ni President Bongbong Marcos nagpagwasang order to suspend lang anay sang implementation sang contribution hike sa PhilHealth ang SSS wala pa diri. From the labor group, check nato na sa grupo naman sa mga negosyante. Yalan sa piya kalinya, balikanta ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Mr. Frank Carbon. Sir Frank, live kata sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga, sir. Bombo Erlin mayong aga. Yes, ma'am. Happy New Year again. Happy New Year sa liwata, sir. Nagligad pa ba ningahing nyo sa mga employers nga kung na pwede, ipaiway lang nga na yung saka sa contribution sa PhilHealth kag SSS. Kaya ning sa SSS, sir, ang mga employers na ganyan mga shoulder. Ang diri sa PhilHealth, tunga ang employer kag ang mga empleyado. Sa order ni President Bongbong Marcos nagmando sa PhilHealth, hindi lang nga na magsukot sang saka sa premium ba so good sa buong January. Anong inyong reaction na Dre, Sir Frank? Yeah, Erlin, that's a very good news. That's a Happy New Year, no? First namon nga Pascualin sa gobyerno. You know, we're very happy because for 2-3 reasons. Number one, now they're looking at things at a macro level, no? Holistic. And while lang nila ginalantaw ang kinahanglanon sang employees, but also employers and everything. You know, ang problema, as I said, holistic, is dapat lantawon anong kinahanglanon gid sa subong prioridad sang employees, prioridad sang employer at this time, no?
sang crisis pa kita. We're still in crisis. Ha? In fact, ara pagyapon ganing COVID nga nagdalas ni tanan. Ang sa amon paglantaw, ang kinanglanon sa employees, hindi additional nga health insurance. Kaya in fact, aton provincial government, gabulig na gani, gadugang, I think, in my note sheet, no, nag-occidental nga health insurance. Si Mayor Albi is thinking of a bacolod naman yang nga chips, no? Health insurance. Ensure, i-augment na niya sa ato sa mga the lower 50% nga kinanglanan additional medical insurance kay the middle class, the upper middle class, they have their separate health insurance. So that's very good paglantaw. I think nakita nila nga ang kinanglanon subong gid is number one gid is paano nato mapapanaog ang presyo sa pagkaon. That's number one. So for production gid ang ginalantaw, which is very, very good, no? In the case naman sang employers, paano mapaabri ang wala pa kaabri nga mga businesses? Kag atong nakaabri, paano pagid nga mag-expand sila? So, okay. So, on the part of the employers, ang nalantaw namon subong, what hinders us? Anong kapugong namo sa amon nga mag-abri o kung magdugang sang amon negosyo kag empleyado is ang kamahalon sang interes sa bangko? Ikaw within the control na sang gobyerno, central bank lang ang gamande. Before you used to borrow at 4-5% per annum, no, kada tuig, subong they're going up between the almost double, 6.5, 7. Correct. Oh, so 7.5. Excuse me? Nagdangat pa gani sir 7.5 sa iban nga mga banks ang interest subong. 7, they're thinking of an 8 now nga interest. So that's dako gina nga deterrent for us to open up, no? To recapitalize. Kabalo man kamo sang ang negosyante sa bilog ng Pilipinas, 90, base 95%, kung mga these are small businesses. No? Gagmay inis lang nga negosyante nga ubos sa during the 2 years and a half, nga ara kita sa lockdown, ara sa pandemic, naubos na ning kuot-kuot ang amon kapital kag ang mga ginansya sa amon man kinanglanon kag sa pamirdi man amon during those years, no? Nga lockdown kita. So we need to recapitalize. Di galing kung kamahal ang interes, paano naman ma-recapitalize, no? So there's lack of job opportunities to bong. Kamahal na sang mga balaklon, not only food and other essentials also. Ang imo nga, when you see essentials, ang everyday lang nga ginagasto mo, you cannot do away with it without sang mga, except while labos ang pagkaon, ang imo elektrisidad, imo tubig, transportation, ang kabataan mo pa eskwelahan, kag imo man kay maubra pa, no? Kag edukasyon. All of this, kinalampandingan. So, in short, ang take-home pay or tawag na mo na disposable income, ginkaon na dako sa pagkaon kag ining other essentials. Tidugangan mo pagid, buhinan pagid ang ila take-home pay, meaning, inpakulo mo pagid sila sa additional nga binagtong. I'm very happy nga nakita nila na, no, this is not the way to do it. No, health is not the priority now. Is the two things is job creation, no? Let's increase job opportunities and let's try to reduce paano ma-reduce ang pagkaon and other essentials. I think ang sakit ang ulo sa gobyerno, which is good na pasakitan ulo na. Hindi yung mga bungbay-bungbay ng ambal nila nga sabat nga. Hindi ka ba? Anyway. Kung sa bagay, sir, kung bastante balang pagkaon ta and then healthy, hindi gid kita makalikaw gid kita sa masakit. Hindi man naton magamit ang ining pondo nga ginpain sang gobyerno para sa aton. Galing kay di man kita makakaon gid permi healthy kay kamahal man sang presyo. That's why. Parang hindi ka magmasakit, dapat ang pagkaon nutritious that is, paparatuhon para nga ang imong immune system, no, ang imong physical and mental kuan magtubo man, especially mga kabataan. I think they've realized it now. Hopefully in the coming months mag-appoint na siya sang full-time na gid nga agriculture secretary para matutukan na gid niya ang problema sa pagkaon. Kaya muning pinakadako as any family, ang problema is
kamahal sa pagkaon. Oo. Sige na lang isang tuma, may burnout, way ko kabayan. Pero ang pagkaon di pwede. Correct, sir. Kasakit sa pamilya dulungan Mhm. nga ang duwa ka bata or bata gahibi kay waay pagkaon. Oo. Sir, kung naman yung order sa presidente sa PhilHealth, are you expecting imando man ang suspension sa contribution sa social security system given i-shoulder ginintanan sa mga employers ang saka sa contribution sa SSS? Ang saka sa SSS shoulder naman. Correct. So good this year. Ito lang na nga para na kami sa lungon, talukloban na lang, ilang sang mo todo-todo pagit. No, amo na. Mhm. Hindi amo na ang solusyon. It's not now SSS ang problema. It's not PhilHealth ang problema, believe me. Kulang nga trabaho. Kadamo pasubong sang wala kabalik trabaho. Mangguton mo ang neighbors mo na, may ara gida isa o duwa ka pamilya na wala pa kabalik ang breadwinner gina ang tatay gid o ang nanay. Damo pagid. Hindi na amo ang solusyon. Ang solusyon ta is dapat mag-aabri ang mga negosyante kag magbalik ang trabaho. Oo, nga nabiting. So, that's why ginalantaw na mo subong we're asking, please review that interest rates nga ginahatag kay inaiya mamando man sa gobyerno mo. Yes. Oh. Central Bank pa lang ng interest rates para maka-recapitalize kami. Mhm. Ubos na nga among capital, ubos mang savings. Mhm. So ginala, we need the bank, especially Land Bank and DBP, no, to recapitalize us. Mhm. No, at low interest rates, lawig na pagbayad para nga maka-open job, especially in agri-fishery section naton, ang rural Philippines. At tutong wala gidya trabaho. Mhm. That's why overburden ang urban ta. Kaya wala to trabaho, ti anong buhaton mo, kung migrate, mapabanwa ka, no? Pidriyari ngita ka di trabaho na everything. Correct. But atong resources ta, at tuya sa rural Philippines, at tutong atong kadutaan, ang farms, at tutong aton nga mga pangalangisdaan, no? At punong ta kag baybay. But wala ta naging tatap. Susling namon, we have to take a look at rural Philippines, paano ang atong resources, ang aton nga dagat, ang aton nga kadutaan. Ang isa gani subong ginapilit na mo ng DNR, implementar nyo na ang wastewater, Mhm. no? Treatment plant, ang Clean Water Act. Oh. Amo nang isda na toxic nga nagapatay sa atong isda. Kabalo ka sa ang atong production sa isda, almost 50% for the last 50 years. Mhm. Ang kasag nga gin-harvest na di, Visayan Sea is what very fertile na siya. Oh. For the last 10 years, I think nag-dwindle to 50% ng catch. Can you imagine that, no? Mhm. Problema kita sa Kamahal sa pagkaon, isda, subong. shortage, kung dagat na ginahimuan ta basurahan. Oo. Hindi pwede. Ginahaboy tang toxic ta. Ang shampoo mo, Erlyn, dapat, very toxic ang shampoo mo paghapon. Ginahaboy mo lang sa dagat, no? Mhm. Oo, and everything. Ang atong basura, plastic, haboy ito man sa dagat, and everything, no? So, that's a lot of things. We have very good laws. Ang importante lang subong ang atong DNR o ang LGUs na really worker kag itinluan ang dagat. Kay ara na ang pagkaon, damo. Kulang, mahal, kay shortage, pero ginahimo ta ang aton nga mga kadagatan, basurahan. Oo. Kaya subong nga sir, so ko bang Rose nga dumadyo dako man malagawa 350 isa la na kabilog ha. Again, di ka makatch. Bang Rose bala sir nga isa kabilog dumadyo dako man gawa isa lang kabilog 350 subong sa Burgos. Yes, oo. Ako nagpabakal ko, ini nga sa asa, kay luya ko ni Bla Paksyon. Mhm. So, 200. Sabi ko, anay, kung 80 lang, 200 galing. O kanapit lang na Paksyon, no? Especially pamahaw mo ko na aga, Correct. and everything. Pamahal-mahal. Even utan lang taon mo, utan mo. Pero teka mahal. You know, that sibuyas thing, it's not really sibuyas. It's the microcosm. Gina-demonstrate lang how expensive ang pagkaon, especially kung imported. So in short, we have to start producing locally, no? Sa Yes. atong pagkaon. Ang duta, kabalo ang farmers na. Maayo na sila. Mayara man ta ulan, o subong, perting ulan, damo tubi, ma-replenish ang aton nga mga kuan, no? Tubi sa idalom and everything ng oferta. We have plenty. Gating kay ti. I don't know, hindi kami kaintindi. In fact, liwag na mo ni-announce mo, nga slowly we're engaging the president kag ibang kabinete, especially no sa small business nga kung pwede ining multinationals
large corporations, I think kilala niyo sila, no? Ara na sila sa malls, ara na sila sa telco, ara sila sa bangko, Oh. ara sila sa insurance, everything. Being ila kapital o ang ginansa, ibutang man nila sa food production kag food processing dito sa rural areas. Kaya muna napabayan mo. Kabalo ka, Juan, Erlin, si gasoline stand growth is 5, 6, 7, basi may 8 pa. Pero ano lang na sa urban area, service sector, ang agri-fisheries ay nagatubo. Wala For na the doon, last 15, maybe 20 years, napabuyan na siya. Oh, wala na siya. 60% is in the urban areas, service sector. Pero ang atong nga resources, ara sa rural areas, ara ang kadutaan ta, may tubig, may adlaw nga libre, may dagat. Pero why ta gina-maximize ang production? Sir Frank, salamat So, good, sir. Kuha na mo ng presidente, abimanda rin ang mga bilyonaryo mo nga negosyante nga tsakto na sa tubig, no? Ara sila sa tubig, ara sila sa kuryente, ara sila sa insurance, magkadto man sa rural areas, kagbuligan man tong farmers ta, no? Nga ang productive ang yield nila, mag-mechanize, industrialize, then may food processing. Pero wala sang central, ang tubuta, wala na nag-grow kung white na nagbutang sugar mill. Oh. Pero ang atong coconut, wala cocoa mill, why is corn central? Why man tawag sila cocoa mill or feed mill, no? Napabuyan man ang atong corn kag ang atong coconut. So bentaha gid ta ni sir, no? May ragay kita sang separado gid balang agriculture secretary nga hindi nga aton sa presidente. Because sa minado kita very busy ang aton na chief executive. Kani, kama ka-focus gida. We have 365 new days link concede me Jerry pa. So we have 365 new chances to improve. No, let's not waste it. Let us throw away the 365 and wait for 2024 again. No, we have 300. Doon nabuhi na ganit tatlo kadlaw, no? Correct. Yung 362 na lang. 362 days na lang. Sir Frank Carbon, salamat gid sir sa time ni mo diri sa Bomba Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Early mayong aga, salamat. Anytime tawag na lang. Happy New Year, Happy Gigabay. New Year, sir. Pero kung atong 2023. Salamat. Salamat, sir. Madamang nga salamat kaya Mr. Frank Carbon, ng Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Kaya mo pa maninaglikad ang ilang siningahingyo, pero sa social security system, wala pa sang mando nga ito na sining presidente. Again, sa social security system, iniiga shoulder gidya, bilog sa employer ang saka sa premium nga 300 pesos. Kay ang share sa mga empleyado magapabili na gyapon na sa 4.5%. Okay? 4.5% ang share sang empleyado. So god subong nga Enero tuiga 2023. Ang saka naman sa share, saka naman sa premium iga shoulder sang employer. Again, for example, wadang imo nga salary 30,000 pesos kada bulan, halin sa subong nga contribution mo nga 3,900 pesos, mahimo ina siya nga 4,200 pesos. Ukon mayara sang dugang nga 300 pesos, which will be shouldered by the employer. Ang tag-iya sang imo nga ginaobrahan. Kay nagsaka ang share sang employer by 1% from 8.5% to 9.5%. Ang share naton nga mga empleyado yara gihapon sa 4.5% banwa. Kung medyo nubo ang imo sining sweldo, so may multiply man na siya dira sa amo na nga percentage. 4.5% ang imo nga share nga empleyado. Ang share sa imo employer will be 9.5% sa social security system. So, god din na siya sa buong bulan na sa Enero. So, ginaulat-ulat na nato na dirakon na naman mando ni President Bongbong Marcos. Sang damlaglang isa na sa mga ginakuti gidya nila ang pondo sa social security system nga mayara lang na siya sang asta lang gid siya baladera ang ginatawag nga actuarial life sang pondo sang social security system
amo pagid na ginakorosonadahan sa ngaton nga mga mamalidha nga mangin source. So, maayo lang man kagin kakasa nila. Ba't bantayan gyapon naton kon masunod? Kay pwede man suno sa mga members ang economic team ni President Bongbong Marcos, pwede nga maka-invest na dira sa Social Security System ina kon aprobado sang board. Kon aprobado sang board sang SSS. Bisan pa nga wala siya ginahambal o kon na-specify dira sa provision sang Marlica Investment Fund Bill nga aprobado na sang Kamara Banwa, pwede maka-invest si JSIS o kon sa SSS kung aprobado sang ilang nga board. May lusot man gyapon. Tiyan mo na nga nagareklamo kita gani nga basakaan ng premium. Kaya hindi mabuhi ang SSS bintras tanto kung wala sang premium hike. Okay lang na kung magbadinalago ng Marlica Investment. Ngani, Marlica Investment Fund, pero kung hindi, abi. Di mano na lang kita yung mga miyembro. Okay lang na mga pensioners subong, at least may ganabaton, pero kung ikaw yung bata ka pa, dugay ka pa yung magretiro, mapugda yung bisa sa why kagaya batonon sa future. Kaya mo na ginapunggan ta. Dari sa subong sa pagsaka sang premium. Sa premium sa Philippine Health Insurance Corporation para ni kung kita ma-hospital, kita magmasakit, pero dapat na naman ka ni nanay mo, no? Ma-confine ka at least isa kagabi para maka-avail ka sang package. Depende kung ano yung moya nga ginasufrer nga balatian. Ang problema naton galing subong, nagamasakit ang iban sa aton since nga hindi kita makakaon sang husto. Wala kita access to nutritious nga pagkaon since pwerte gidya kamahalang presyo. Kung barato tani ang presyo sang balaklon naton sa merkado, iniginaluto, utan, karne, isda, sang isda, subong, kung ikong bangrus nganing pila na kahiwa bumbuton, 350 ang isa. Di kung minimum wage earner ka, ang imo isa kadlaw ka 350, shin na lang bilin sa imo magbakal ka isa ka bangros. So sobra man na gaway sa kilo. Kaya 300 ang kilo. Ang marot, sobra man 200 ang kilo. Ang Bombay pilang presyo? 700? 600 sa merkado pag-adkado naton suspurya gaba. Hindi kita makakaon sa healthy nga pagkaon. Ga-report kita sa ang piban sa ato na deriban wa, especially kung ikaw minimum wage earner. Ga-report ka sa trabaho, gakalamsyan mo, pero wala ka mamahimo pa, sulabihon mong imo nga mga kabataan. Bisan 2, 3 na dara bata mo, pero pwede na kabugat. Aba na kung pwede pa lang isa, maximum na 2 lang bata, sabang mayo gino. Para nga mabudget mo gid bala gusto ang imo nga kinitaan. So, ang pondo ng Philippine Health Insurance Corporation is for our health. Kung kita ang hospital at least magamit kita. Pero hindi tani damo ang nagamasakit sa aton kung kakaon kita healthy. Kakaon kita healthy, kag enough ang aton sa nga pahuway. Galing ni ka man kapahuway mayo kung kabalo kang pagkaaga wala ka na gamiton. Aba na siling gatulok kar ang tanan mo nga balatian kung way unod di mo bulsa. It's because nga ginasuyop sang aton nga gasto nga budget for food ang aton nga kinitaan. Magkadto ka sa merkado, ginawa mo na lang paigo-igo sa imo nga kwarta, sa imbes nga makakaon ka ta nutritious nga pagkaon, kung ano na lang yang ara. Regardless man na siya kung go, grow and glow na lang. Hindi makompleto, galing 3, go ka, grow ka na lang, wala ka na glow. Sa aton balang nutrition month sa elementary high school, dapat may nageta go, grow, kag-glow. May carbs ka dira, may protein, and then you have the vegetables and fruits. Pero suli, galing subong, kay barato pa si grow, sang sa kay glow kayang mautanon subong, parte ka mahal. Ay ano na lang nagkakatabo sa aton pungsod.
Amo na bisan mga negosyante nagadusok. Because you're expecting better programs sa Department of Agriculture. Since ang aton sa ni Presidente siya nagapungko na diray. Hindi siya magpasugot nga may iban nga magapungko nga tiglikom sa Department of Agriculture because for Mr. Marcos, mayra pa sang problema nga dapat sulbaron sa Department of Agriculture. However, halin sa mapungko ni President Marcos sang June 30, hasta na December 31 daw wala pa man kitagid sang concrete nga programs nga ginapatuman ng Department of Agriculture. We need to save our agriculture sector as soon as possible. Kaya ni naton ma-reconcile banwa. Bisan iti lang sang pispis sa aton nga kadutaan, mabuhi. Pero ironically, ang mahal pa niya subong ang presyo. Ining mabuhi man lang diri sa aton pungsod. Kamahal sang kapon nagbakagubalong guys, pila man lang ka steps, 15. Kung sa umaka, pwede mo na ganyan pagayoon, no? Amo na sa mga komahan, tanom gi kamo balonggay. Hindi nga masalig lang kamo na sa inyo tupad balay. Awayon nyo pa kung hindi manghatag. Bisan sa urban area ka, mas mahigit subong, may kata urban farming bala, no? Bisan sa mga pots lang nga dira makatanom kada tangkong bomba ano da ang babalonggay da kon iba na pang magamit at talang balaki kang mahal gid sa nga presyo. So ang kontribusyon sa SSS and PhilHealth pwede lang gid mapaiway banwa. Ako lang tawon nato ng actuarial life sang SSS until sila 2054. Kaya ano pa kita subong 2023. They still have 22 years para sa kabuhi sang SSS. Di siguro sa amo nga mga tinuwig, kung matutukan sa nga sa gobyerno ang sektor sa agrikultura, makabangon gid kita ya. And paano motivate sa nga na gobyerno ang mga mangunguma to plant more? Because ang kamaturan subong, kada mo sa mga mangunguma na tamaran na gidya mananom. Nga hindi mo mapatakas ang mga gasto kung ikaw nagbaligya na. Manguma ka subong, pila man lang ya ka sako ang imo nga binhi. Pag abono mo, sobra 3,000 ang sako. Pag padalawat mo nga nagtubas ka na, ang imo nga income to pagpadalawat mo sa ngumay, kulang pag ganin sa bakal mo abono. Ano ka na, inganyo nga manguma pa, kay pirdi ka. Ito ko na mo malanabig na sa ligan mo. May ganyo ka pa nga magpanguma. Balik na lang na. Balik man gapon. Bisan pa nga nakakuha sila duta through the Comprehensive Agrarian Reform Program, balik gapon kay boss. Aryanduhan man gapon ang ila duta. Pagbaligya nila sa merkado, kung sila naman nagatanom sang high value crops, okay lang na kung ikaw gidya nagabulante. Inang sila nagatanom, sila man niya mabulante, okay na gawa makapatakas ka. Pero, kung baklo naman niya sa mga vendor, sa mga nagabulante, bala? Sa mga semaryon nila na dira, barato na bakal nila dito, di kaya na makapatakas, again spray mo dira, kagagin abono mo kay commercial fertilizer, pero teka, mahal man, subong ang abono, imagine mo nagligad to, urea, 3,300. Pag abot sa merkado, pero teka, mahal ang presyo. Hindi ng ustisya, sinadara. Unlike sa iba niya mga countries like Japan, kung ikaw farmer, may milyonaryo kaya. You are richer than the other population. Dari sa aton, kung ikaw yung mangunguma, ikaw gidyang pinakapigado. Di paano nabi maingganyo ang mga kauturan ta? To plant more, kung sa buno, pinang dani sila kapatakas. Nga pwede man lang isubsidize ang aton sa gobyerno, o konsweldohan sila abi. Kangay ni mga job order casuals nga mga ghost employees bala ni ganing iban. Kung ibayad na naton sa mga farmers, bisan ari kita diri sa urban, at least ang kwarta sa aton na gobyerno nga ginahatag nga isang programa sa aton sa nga province. Ang mga farmers mismo gin-hire as job order casuals. They earn kada bulan, pero at least nakabulig sa aton nga food security. Sang nga nagasweldo kita sa mga job order nga why man gani nagareport sa trabaho.
malagi na sila dira pagkadugay-dugay why naman sila or why nagagani man naga-exist nga mo sana depende man na nagyapon sa diskarte sa ngaton nga yara sa gobyerno Okay lang din kung medyo may kulo kwarta kaya gawa o supermarket bisan nagmahal ang presyo di kaya kabatsyag mo no. Pero ang mga naga-earn sang minimum wage kada bulan bisan pa gani above minimum kang gabatyag kagiyapon Kagwasi maabot ang time ba lang do ginakulang na gidang aton sa mga pagkaon sa merkado. Ti ambot kung may butang darang aton sa nga presidente. Duway ta pa man nakita kung ano na giding problema nga nasolbar kay bisan ng Unico ganining ang Bombay ngani maimbestigar pa yung Department of Agriculture kung anong rason. Ay maimbestigar pa yung Department of Agriculture banwa. Why pas na kabalo kung ano ginang problema? Sa kalamay ang muman. Siling nila ang aton sa adjusted retail price hasta lang sa 85. Ti pilang presyo subong refined sugar sobra man gyapon isa ka gatos. Ayo. 7 minutos sa nakaligan sa tanang alas 9 sa aga. We are still hoping and praying for better 2023. No? Kabaya pa nga atagan sang dugang nga wisdom mga ton sinara sa gobyerno to implement better policies and programs. Because sa nasiling tanan, sulit-sulit na ton, hindi ta pwede masalig sa gobyerno ang aton nga sulok-sulok. However, the programs and policies implemented by the government ang nag-aapekto sa aton nga daily nga pangabuhi. Pagbalik ka naton diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time, report na ni Bombo Cherry Grace Antillian. Kumusta nga suspend sa Philippine Coast Guard sa pila na kadlaw nga pag-celebrar naton sang holiday. Subong nga kadamong gyapon sang influx sa mga pasahero ang magatabok kalin sa Negros sa padulong sa Panay at the same time sa mga nagatabok man from Panay to Bredgo. Sa mga nagatabok kaming from Panay, kung kamo dira ang may dala, ginapalinya, ginakamo magpanawag sa barko, since we have the anti-African Swine Fever Task Force. So, gina-check na dira mga karne kamo yung dala. And kung may kaman pribado nga salakyan, pati sa trunk gina-check agad. Anyway, very polite ni ang ato ng mga members ng task force. Sunod lang gid because amuning para sa aton nga swine industry and our poultry industry diri sa Negros. Kaya siguro nila nga wala sa may nagasulod diri nga pork and pork products at the same time karne sang manok kamayara sang na-record nga kaso sang bird flu and African swine fever sa may Panay. Istoryanta ni Dugang sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kung pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababayenhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man Minutos sa nakaligad sa tak ng Kalasan Nueva Saga. Atensyon na sa mga nagahulog sa entry sa tanusuning promo sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio and Star FM. 1, 2, Panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras ang 22 minutos sa nakaligad sa tak ng Kalasan Nueva Saga, yaring at tanusuning unang daily draw winner sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bomba Radio and Star FM nga magabaton na sang worth 100,000 pesos ang premyo, 500 pesos nga cash, 500 pesos nga balora sang grocery goods nga nasulod sa Valdez ang Orocan. Ang aton nasunod nga drug and supervised ni Miss Gladys Maya Sanchez, aton nga FDA representative. Siya ang nagamit sang coupon sang R. Florate Pawn Shop and Jewelry bilang nga proof of purchase. Taga Purok Magbinuligay, Barangay Bata, Bacolod City. Purok Magbinuligay, Barangay Bata, Bacolod City. Congratulations, Michelle Martinez. Michelle Martinez sa nga Purok Magbinuligay, Barangay Bata, Bacolod City. Ikaw ang aton ginlawa Kalasan 9:22 sa mga aga. Meraka sang top de balas sa 3:22 karon sa hapon sa pag-claim sang imong premyo dire sa studio was sang Bomba Radio. Sa liwat Michelle Martinez sang Purok Magbinuligay, Barangay Bata, Bacolod City. Congratulations! Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa tanang Kalasan Nueva Saga. I-check ka natin report ni Bombo Cherry Grace Santillan na kay hugot man ang pagpatuman sa Bacolod Traffic Authority Office sang track ban adre sa Maya Syudad sang Bacolod. So mera sa mga inoras nga hindi kaya pwede makalabay alina dira sa may I think Alice Road din na siya padulong na dira sa NGC. And pagwa na diri sa may Bangga Bata bala nga masulod ka na sa Bacolod Silay Airport access road. Ang ini meron na sa mga experimental traffic plan na ginapatuman ang bitaw. So sa sulod din na siya sang 90 days. Pero tipila na giman ang ilang mga nadakpan, ng mga nag-violate, including na mga tricycle nga mga nagasulod bala, nagalabay, nagatraverse sa aton nga mga national highway since na siya ang ginadumilian. Bombo Cherry Grace Santillan sa report. Kamin. Yes, Bombo Orlin, live kita diri subong sa Dalan Lacson kung makita diri naton Bombo Orlin nga naghawan-hawan na
ang dalan diri sa syudad sa Bacolod, especially diri sa dalan Lacson. Kay unlike sang holiday season nya Bombo Orlin, pertigid kabugat sang lakat sang trapiko daw halos nga bumper to bumper. Gidya temprano pa lang, bumper to bumper na ang lakat sang trapiko. Especially nga damo diri nagapadulong sa syudad sang Bacolod nga nagabakasyon kag nagabakal man sang ilang nga mga kilanlanon sa mga tagsa-tagsa nila ka mga panimalay o kon mga ulubrahan man Bombo Orlin. Di suno kaya Police Major Junji Liba nang matawhay man kuno ang pagselebrar sa nga holiday season, especially sa lakat sang trapiko kay bangod sa bulig man sang mga one-way scheme kag truck ban kag no parking area diri sa dalan Lacson Bombo Orlin. Ini nga experimental scheme magadugay sa 90 days diri sa syudad sang Bacolod. So mayara sing mga pila ka drivers o kung maneho sang truck nga nadakpan o kung natikitan sang aton nga mga bitaw officers o kung ang mga Bacolod Traffic Authority Office. So mayara sing sang week 1 nila Bombo Orlin, mayara sing 60 ka bilog nga mga drivers ang natikitan. Kag sang week 2 nila, mayara man kung naghagan-hagan ka na Bombo Orlin, nagdutay-dutay ang ilang nga nadakpan pero wala siya sa exact gid nga kung pila ka mga drivers ang nadakpan. Pero sa karon Bombo Orlin, Sa truck ban na siya? yes, Bombo Orlin, sa truck ban ini siya. So more or less sinig ko no nga pagtapak sa nga bulan Enero o kung sa tuig 2023, mayara sila nga more or less 100 ka mga drivers ang natikitan bangod sa truck ban. Samtang sa one-way scheme naman Bombo Orlin, mayara man sila nga nadakpan pero hindi nila madasig-dasig identify kung pila tanan kabilog kaya mayara sang mga nasari-sari kag kadako gid sa nga lang scope sang dalan Lacson kag shadow gid kadamo sa mga enforcement team pero mayara gid sa gihapon nga mga nadakpan. Unlike sa truck ban, dasig lang ya kuno ang monitoring kung pilagid tanan ang nakabayolar sa ginamando nga sa dalan non sa diri sa syudad sa Bacolod. Apang sa no parking naman niya Bombo Orlin, damo man sa Japon nadakpan. Damo gid sa gihapon mga pasaway nga mga motorista kag mga drivers naton, hindi lamang tika syempre may damo man bala mga pangayaw Bombo Orlin nga nagadala sang ilang nga mga salakyan o kon motor wala sila kabalo kung wala sila ideya kung ano na ang bag-o nga lakat sa nga mga mando diri sa trapiko sa syudad sa Bacolod. So madamo sa gyapon no sa nga mga pasaway. So amo na ginahingyo ni Police Major Junji Liba ang bitaw head nga kabay pa nga mangin responsable ining mga motorista naton kabay pa nga magpati ini sila sa mando sa syudad, especially sa lakat sa trapiko. So far Bombo Orlin, madumduman sa naton may nga one way magalin ka dira sa may Bias Aquino, hindi ka makasulod sa Aguinaldo. Correct? Yes, Bombo Orlin. Padiretso ka sa may Gatoslao. Yes, oo, amo na siya Bombo Orlin. Kung pakadto ka sa south nga bahin, makaagi kagid siya sa may ano na yon, sa may Andres Bonifacio Elementary School. Didira kagid malusot. Kung halin ka naman niya sa south pakadto north, diri ka malusot sa may NBI, lusot sa Police Station 2, agi ka na sa BS Aquino Drive Bombo Orlin. Oo. So Bombo Orlin, madumduman naton nga may pagkakason bala si Alcalde o kon Mayor Albi Benitez ang mga 1,000 ka mga job orders di suno kaya Police Major Junji Liba wala iya kuno hindi kuno pagahilabtan ang mga job orders nga yara sa bitaw kay syempre kung sa mga so sa bitaw daan niya Bombo Orlin ginakulang na ina sila sang manpower. Hindi man kuno pwede nga buhinan ini sila sang tawo bangod sa gina-implement man naton nga one-way scheme, truck ban kag no parking diri sa syudad sang Bacolod. So sa karon nga bagong tuig Bombo Orlin, i-monitor pagid kung dako man gid bala ang bulig sang one-way scheme sa syudad kag ano pa nga mga experimental scheme diri kay diri gid mabalaan Bombo Orlin kay hindi na sako gid
ang dalan sa syudad sang Bacolod kag hindi naman pakadto pa wala naman gid may nagapakadto pa kare kay wala naman sang mga holiday be o kon ano pa da nga mga selebrasyon diri sa syudad sang Bacolod. So ginapangabay man niya Bombo Arlene nga sini nga tuig 2023 kabay pa nga gusto na gid nila nga implementar ang towing kung mga paso especially ba sa mga nagapasaway diri sa parking bisa Lacson. Kaya pwede na sila nga ito pero damo pa kuno inog process nga mga papeles para ini maipatuman diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Arlene. So, Bombo Arlene, ayari bala pamatian naton ang pahayag ni Police Major John G. Liba ang bitaw head diri sa syudad sang Bacolod. Ako ang bulig sa atong idea o programa nga ginamit. Ang pag-asa ng lockdown. For sir, mga mayara, bala nga natikitan sa mga sa truck ban, sa one-way scheme, kag sa no parking, sir? Mayara ang ganyan mga pila-pila kabilang. Hindi mong ganyan siya madama o mayara. Sa truck ban niya, sir, pila kabilog, sir, ang natikitan, sir, so far, sir? Sige, pila na ako na total. Pero sa first group ko to, mayara na damo-damo ito, mga 60 kabilang. Yung second day na ginaglubundo, second group naglumulo, and then the last group, medyo wala na, reduce na lang kayo, wala na kayo, mga pula. Mga more or less, sir, mga 100? Yeah, correct. How about you, sir, sa no parking, sir? May ara, sir, natikitan, sir? Yes, mayara ng mga pila-pila magkabilo. So, hindi ko pa convince sa sinisi ilain ng enforcement natin. Unlike sa truck ban, lang sa truck ban ng attention. Like, kung sa natin na parking damo, mayara sa mga strikers, mayara na mga enforcement team. Kaya mga mayara ng mga enforcers. Sa one-way scheme, sir, may ara sa gyapon bala, sir, nga wala may nagasunod? Ay, mayara kita dula, mayara kita medyo slawayan. Okay, sige. Mamuche. So, Bombo Arlene, kabay pa nga mangin responsable man kag mag-ugyo ng aton mga motorista kag mga drivers para nga mabatsagan man naton nga magligwa ang lakat sang trapiko diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Arlene. Kundi sa bagay nagligad man lang tong holiday nga daw kadamo gid. Subong balik ka naman sa normal. Nagsaka naman nga dan subong agang presyo sang diesel kag gasolina, Pamunche. Yes, gani Bombo Arlene. Ang iban nga mga drivers kung mag-amon nga inulan nga mabalaan nila bala nga kadutay sa mga pasahero. Ang iban wala na naga-drive o nagapasahe. Wala na sila nagamaneho, no? Kaya kabalo man sila, Bombo Arlene, nga tama gid kaiwat ang mga pasahero subong adlaw. Tiba sibwas damo naman ni mga traditional jeepney o modernized jeepney naton nga mga maneho kay balik na naman eskwela, Bombo Arlene. Correct. Sige, Bomboche, salamat gid. Bombo Arlene, live diri sa Dalan Lacson, inisi Bomboche Regri Santillan para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Subong nga nagapulupan na litig po, no? Adre sa ato na sa maya syudad sang Bacolod sa mga motorista hinahinay lang gid kaya kadanlog sang dalan sa subong nga para tapagida ka tugnaw. Especially kung kaagahon gandunganan na pagkida sang ulan. 35 minutos sa nakaligad sa tanang alasan Nueva Ecija. Gina-remind nato na si Michelle Martinez ang purok magbinuli kay Barangay Bata. Ikaw ang ato na sa nga winner alasan 9:22 subong nga aga. Merakasang 6 hours para nga mag-claim sa imong premyo diri sa studio sang Bombo Radio. Kolabo sa atong nga tiyempo diri sa palatunturan Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Hanay sa Udo. Daligadamang sa matudtuod nga numero 1. Up na nagkatabwa sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Arlene Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo!